Mabuso sa Bacolod City naman lalaki pilason matapos ginpulihan kastigo sa isa ka pension house. Isa sa mga ginaalgar ng kastigo, ginbuno sa lalaki. Yaring balita nga itong gitutuka. Sa sining CCTV video, makitang pagsulod sa ining lalaki sa isa ka pension house sa Barangay 31, Bacolod City, pasado alas 12 sang udto sang June 22. Ang lalaki sa video amo si alias Aldrin, yung ginapahayag nagtransaksyon sa isa ka babayi sa buong adlaw. Pagkuha room, nagkuha sa babaye. Nagkuha sa babaye, wala sa kalinog bayad. Pasado alas 4, makita ang lalaki nga may upod na nga babayi nga nagpadulong sa front desk. Ininagali ang tion nga ginasukot siya sang babayi. Nagpahayag si alias Aldrin nga nakabayad na ini pinagi sa mobile money transfer. Apang wala ini sang mapakita nga pamatuod. Sunod sa kaprisan, diri na nag-abot ang duha ka lalaki nga ginapahayag kaupdanan sang babayi kag nagluntad ang kinagamo. May sinok na sila mo nang gibunaan sila paglalisay. Yan naglabot sa pagbunanay. Ginpulihan kastigo sa duha ka lalaki si Aldrin. Apang nabuno sini ang isa sa mga nagkastigo sa iya nga si alias Joseph gamit ang gunting. Ang istorya na nila sa bahay 700. Di mo to nga malagyo sa tanil. Ginabantayan man sa ginano man to sa do ginapunggal man to sa blaka. Padayon niya ginabulong sa ospital si alias Joseph. Preso na sa Police Station 6 si alias Aldrin nga nagpaiway na nga magpa-interview. Ginahulat pa sa kaprisan ng desisyon ni alias Joseph kung magapasaka sang reklamo. Apod, Kiril Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.